Essential Newscast. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon! Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, persons under investigation nga nagkalamatay sa Bacolod naglambot na sa 4. Babayi nga nagpamuyayaw sa pulis, ginpasakanas ang kaso, piyansa wala ginrekomendar. Sa balita nasyonal, nagkalamatay sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra na 1,200. Positibo ang kaso, masobra na sa 2,600. Gobyerno, plano magpatigayon sang mass testing sa mga ginasuspetsohan infected sang COVID-19. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Biyernes, Abril 3, 2020. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabar. Kag-Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Bayan numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa tak na ang alas 6. Detalye na sa mga balita lokal. Nagdangat na sa 4 ka mga patients under investigation o kon PUIs ang nagtaliwan sa syudad sang Bacolod. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19, pinakaulihing nga PUI nga napatay ang 60 anyos nga lalaki sadtong Abril 1. Ang pasyente ang may lung cancer nga nagmetastasize kag may travel history sa Manila. Apan sunod kay Tan, negatibo sa COVID-19 ang pasyente. Una nga PUI nga nagtaliwan ang 60 anyos nga lalaki apang negatibo man sa virus. Ikadiwa nga PUI ang 62 anyos nga babae nga nagpositibo sa masakit nga nagtaliwan sang Marso 31. Ikatatlo nga PUI ang 42 anyos nga lalaki nga nagtaliwan sadtong Marso 29 apang pending pa ang resulta sa ang iya sini nga test. Samtang liwat nga nanawagan si Vice Mayor Alcid Familiaran sa 25 ka persons under monitoring nga mag-follow up liwat nga magpakig-angot sa otoridad para mahibaluan kung okay ang ilang nga kumamatsyag o kung may nag-develop nga sintomas.
Ginpasaka na ang kaso nga simple disobedience to an agent of person in authority bato kay Erlizal Panisa, 42 anyos. Ang babae nga nagpamuyayaw sa pulis matapos ginsaway nga wala nagsuksok sang face mask samtang nagabakal sang utan. Suro kay Police Captain Armelin Vargas, ang hepe sang Police Station 10, maghimo mapreso tub-tub sa isa ka bulan si Panisa kag wala sang ginrekomendar nga piyansa sa iya kaso. Palayag ni Vargas, ginhimo lang sang iya personnel nga si Police Corporal Christine Vergara ang iya obligasyon apang ginbaliwala ini ni Panisa kag sa baylo buyayaw pa ang ginbalik. Ang pagsuksok sang face mask kunyara sa lugar nga madamo sang tao ang isa lamang sa panugyan sa publiko agud mapunggan ang mahimo paglapta sang coronavirus disease 2019. Napasakaan sa isang kaso para maging eye-opener bala sa mga tao, hindi basta-basta ang obra sa frontliner. So kung may mga basawayan sila, hindi nila pag basta-basta lang buyayawon kay hindi gina-insakto. Si Police Station 10 Police Chief Captain Armelin Vargas. Sa ibang baraton nga balita lokal, patay ang tricycle driver sang masangit sa truck sa Barangay Road, Banga, Huaning, Sitio Pocatod, Barangay Payao, Banwa sang Binalbagan, sa itong Miyerkules sang mas 9 ang takna sang gabi. Ang napatay, ginkilala kay Jolito Gingona, legal sa Pangidanon, kay nagapuyo sa Barangay Bagroy sa Maman nga Banwa, samtang ang driver sa truck, ginkilala naman kay Raymond Salcedo, 29 anyos, pumuluyo naman sa Barangay Kabadyangan, siyudad sa Himawalan. Sa investigasyon sa otoridad, nag-overtake ang tricycle sa truck, apang nasangit ini, nahulog ang biktima kag nalabot sa buli sa truck. Gindala pa sa Binalbagan Infirmary si Gingona, apang gindeklara ini nga patay. Ginkustudiya na ang driver para sa dugang pa nga investigasyon. Patay ang isa ka lalaki matapos ginluthang las 9:30 sang aga Abril 1 sa boundary sang Barangay Winaswasan sa Calatrava kag Barangay Bandila sa Toboso. Ginkilalang biktima kay Jovar Alibutdan, 32 anyos, ang Barangay Winaswasan sang Banwa sang Calatrava. Sura kay Captain Elinde Rebusquillo, OIC sang Toboso PNP, sakay si Alibutdan sa truck upod ang iya pahinante kag pagwa na sa kampo nga may karga tubo sang ginaligar ginparahan sila sang 8 ka mga kalalakian nga nagasuksok sang bonnet. Sa panaysayon sang pahinante, ginpahapa ang sa masuspetsado si Alibutdan, samtang siya ang baklid kag ginpadalagan rason nga nanago ini sa kampo. Nakabati na lang sang lupok ang pahinante, kag nakita nga wala na sang kabuhi si Alibutdan, rason nga nangayo na sang bulig sa mga opisyal sang barangay. Sinisyal nga pagpangusisa 2 ka tiro sa ulo ang naangko ni Alibutdan nga manggintunaan sang iya kamatayon. Sa karon pa na investigasyon sang kapulisan. Ginapreparar na sa Police Station 7 ang kaso batok sa sospetsado nga nagpatay kay Sunny Flores Jr. alias Negro sa Abada Sky, Barangay Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Sunod kay Police Lieutenant Florentino Abalayan, ang hepe sa Police Station 7, ginahulat na lamang nila nga matapos ang pagpalubong kay Flores antes ipasaka ang kaso. Hungod nga wala giningad na ni Abalayan ang sospetsado, agud hindi maapektuhan ang ila operasyon. Duman pa ni Abalayan nga pareho nga naganegosyo sa droga si Flores kag ang sospetsado. Nadiskubre man nga bago lamang nakagwa sa presuhan ang sospetsado, samtang si Flores sa nagligad na nga bulan nag-surrender. Matawhay naman ang nakaligad niya 4 kadlaw sa pagpatuman sa Enhanced Community Quarantine ng SCQ sa bugos nga probinsya. Sunod kay Negros Occidental Police Provincial Office Conductor Director, Police Colonel Romeo Baleros, nagkooperar man ang pumuluyo kag nagtiner sa ilatag sa tagsa kapulian. Dugang pa ni Baleros may nagkaladakpan gidman apang ini hindi makabi nga problema kag gilayon nga natagan sang solusyon paagi sa pagpahangup sang ilang responsibilidad. Nagalaom ang direktor nga sa nabilin nga napulo kadlaw sang ECQ padayon nga nagkooperar o kung magkooperar ang publiko para sa kaluwasan sang tanan nga pumuluyo batok sa COVID-19. Naibaluan magatapos ang ECQ sa Abril 14, 2020. That people are cooperating naman in our implementation of enhanced community quarantine, and we limit the movement of people along the streets, and yung mga movement ng vehicles are also limited. Sinokpo Director, Police Colonel Romeo Baleros.
Arestado naman ang 4 ka mga persona matapos nakuhaan sang 11 ka master cases sang peke nga mighty nga sigarilyo. Alas 8 na sang gabi sa tung Abril 1 sa boundary sa Barangay Bulwangan, siyudad sa San Carlos. Ginkilala ang markalakpan sa ilananday Saidomar Sario, 25 anyos. Nor Saif Quintawan, 27. Muad Ambor, 20 anyos. Kag Mario Mahinay, 33 anyos. Tanan residente sa Barangay 5 sa mga siyudad. Sunod kay Major Mark Junco, ang OIC sa San Carlos PNP, naglabay sa checkpoint ang mga suspitsado sakay sa isa ka van nga ginamaneho ni Sario padulong sa Negros Oriental. Dungang pangin-pahig sa mga suspitsado nga may dala sila nga mga prutas kag tuyo nga mag-deliver. Rason nga ipangitaan sila sa mga dokumento sa kapulisan. Apang wala sila sa may napakita, rason nga pag-usisa sila dala, nakita ang mga peke nga sigarilyo ginabulwanta nga balor 143,000 pesos. Palayag ni Junco, wala nga panugid ang mga suspitsado kundi halin ang supply. Ang mga suspitsado karon ang yara sa custodial facility sa San Carlos PNP kag mga tubang sang kaso nga paglapas sa Intellectual Property Code of the Philippines. Dakop naman ang truck driver nga nagadala sa armas dothang kag ginapatihan Shabu sa checkpoint sa Purok Villaron, barangay Pinaginpinan, siyudad sang Kabankalan sa tung Miyerkules 7 sang gabi. Ang suspect ang ginkilala kay Jose Tumapa, 46 anyos, nagapuyo sa barangay Inapoy sa Amuman nga syudad, kag ginakabig nga newly identified drug personality. Nadakpan si Tumapa sang ginparahan sa otoridad ang ginamaneho nga truck kag sang ginpangayuan sa driver's license. Voluntaryo siya ginhatag manandala nga armas dotang nga nasulod sa bag lakip ng 2 ka magazine kag 18 ka bala nga wala pa nakalupok sa kalibre 45 nga armas dotang. Nakuha man sa poder ang 3 ka sachet sang ginapatihan shabu kag drug paraphernalia. Ang suspect ang preso karon sa custodial facility sang Kabankalan PNP. Naglambot naman sa 450,000 pesos nga balor sa ginasuspitsuan shabu ang nakuha sa 2 ka malaki nga nag-agi sa checkpoint sa Sitio Paradise, Barangay Rizal, siyudad sang Silay, mga alas 4:30 ang tak na kahapon sang hapon. Ang nagkladakpan ang musanday Jenel Bayotas, 38 anyos, kag Angelo Armigos, 34, tanan residente sang Tres Fuentes, Barangay Lantad, siyudad sa Silay. Sunod kay Major Rolly Pondevilla, ang hepe sa Silay PNP, nag-agi sa checkpoint ang 2 ka suspetsado, rason nga ipangitaan sila sang home quarantine pass sa mga tanod nga nagabantay apang wala ini sila sa may ginpakita. Kag hanap pa kung tani magpalagyo apang nadakpan sang kapulisan. Duha man ni Pondevilla, kung may kaangay nga hitabo, standard operating procedure nga i-search ang mga suspetsado. Kag dito na nakita ang anong ka medium heat seal transparent plastic sachet sa ginasuspetsuan shabu ginabulbanta nagabugat sang 30 gramos kag 50,740 pesos nga kwarta. Preso na karon sa custodial facility sa Silay PNP ang ining mga nagkaladakpan. Kag sa katapusan niya balita lokal, nagkaladakpan ang 4 ka persona nga nagahampang sang Tongit sa Crossing Mallorca, Barangay 19, siyudad sang Victorias sa tong Miyerkules sa 5:30 sang hapon. Ang nagkaladakpan naging kilala nga sanda Giero Tinsho Bailon, 34 anyos, Rolando Dilatado, 39 anyos, tanan nagapuyo sa siyudad sang Cadiz, Ronel Patriarca, 22 anyos, kag Mary Grace Patriarca, 21 anyos, tanan nagapuyo naman sa siyudad sang Victorias. Dakop sakto nga nagahampang sang baraha ang mga suspect kag nakuha sa ila poder ang 215 pesos, 2 ka cellular phone kag gamit nga sa panahor. Ginkustodiya na ang mga suspect ako nagkladakpan sa Victorias PNP. Action Radio Philippines Standard Time, just 6 minutos na nagaligad sa tak na nga lasais. Nagkalamatay sa COVID-19 sa Pilipinas, masobra na 1 kagatos. Samtang nagpositibo, masobra na 2,600. Gobyerno plano magpatigan sang mass testing sa mga ginasuspitsuan infected sa COVID-19. Ang nagapanguna ng mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita, kung Balitang Bayan numero 1. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19.
Mga benepisyo ng paghuhugas ng kamay. Ang paghuhugas ng kamay o hand washing ay isang gawaing pangkalusugan at isang mahusay na paraan upang makaiwas sa mga impeksyon o sakit na dulot ng mga mikrobyo gaya ng mga bakterya o virus. Tunay nga na ang paghuhugas ng kamay ay isang mabisang panlaban sa mga sakit gaya ng pagtatae o diarrhea, ubot-sipon, trangkaso at iba pa. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Ang mga hakbang upang maprotektahan ang sarili laban sa COVID-19. Ang mga payong ito ay maaring sundin ng lahat, ngunit napakahalaga ng mga ito kung ikaw ay nakatira sa lugar na may COVID-19. Hugasan ng madalas ang inyong mga kamay, iwasan ang paghawak sa iyong mga mata, ilong at bibig, takpan ang iyong bibig pag uubo at babahing, iwasan ang matatao na lugar at malapit na pakikipagsalamuha sa taong may lagnat o ubo. Manatili sa bahay kung ikaw ay may sakit, kung ikaw ay may lagnat, ubo at hirap sa paghinga, magpakonsulta agad, ngunit tawagan muna ang doktor o ospital. Kumuha ng impormasyon sa mapagkakatiwalaang otoridad. I-viral, i-share, ikalat ang totoo. Hatid ng MBC Manila Broadcasting Company, Stations DZRH, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Radyo Natin at Easy Rock. Ikalat ang totoo, mga dapat alam mo na sa COVID-19. Halimbawa ng mga sitwasyon kung saan kinakailangan sundin ang social distancing, pagbiyahe gamit ang pampublikong transportasyon, pagpasok sa mga public office. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:19. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Naglambot na sa 2,633 ang kaso ng COVID-19 sa Pilipinas matapos madugangan sang 322 ka panibagong kaso. Sa press conference kahapon, ginpahayag ni Health Secretary Francisco Duque III, may isa naman ka pasyente nga nag-ayo rason nga naglambot na sa karon sa 51 ang naka-recover nga mga pasyente. Samtang 11 naman sa mga pasyente ang napatay, kag karon naka-record ng DOH sang 107 ka mga kamatayon nga may angot sa COVID-19 diri sa Pilipinas. Plano sa gobyerno nga magpatigayon sa mass testing sa mga persona nga nasuspetsuhan infected sa COVID-19. Suno kay Secretary Carlito Galvez, natala nang umpisahan ini sa Abril 14 matapos ang ginacredit sa Research Institute of Tropical Medicine ang siyam ka mga hospital bilang COVID-19 testing center. Suno kay Galvez, kadungan sa massive testing para sa mga PUIs kag PUMs, determinado man sila nga mapadasig ang accreditation sa mga subnational laboratories. Nagapangitan sa karon ang Department of Health sang dako nga mga eroplano. Wala labot sa Philippine Air Force C-130 agud marasig maka-transport sa mga nabilin pang personal protective equipment nga kinanglanon sa mga healthcare workers nga nag-aaway sa COVID-19. Sunod kay Health Secretary Francisco Duque III, may 985 na kaset sang PPE ang inag-transport gikan sa China. Sang Martes, 15,000 ka mga PPE ang nag-abot sa Villamor Air Base sa siyudad sa Pasay. Inang unang batch sang 1 milyon ka PPE sets yung bakal sang gobyerno sa Pilipinas nga nagabalor 1.8 bilyones pesos. Duha pa ni Duque, ang isa ka flight sang C-130 ang makabiyahe lang sang 15,000 ka PPE sets. Naibaluan ang kada PPE ang inalakipan sang N95 mask, goggles, coveralls, head cover, shoe cover, surgical mask, gloves, kag surgical gown. Ang unang batch sang PPE ang napanghatag na sang Office of the Civil Defense sa AFP Medical Center, East Avenue Medical Center, San Lazaro Hospital, Lung Center of the Philippines, Philippine General Hospital, kag Dr. Jose N. Rodriguez Memorial Hospital. Maga-issue naman sang show cause order ang Department of Interior and Local Government batok sa alkalde sang Rodriguez Rizal bangod sa ginalagar wala nagpanugot nga malubong sa ilalugar ang duha ka Muslim nga Pinoy nga napatay bangod sa COVID-19. Sa press statement ni DILG Secretary Eduardo Anyo, ang ginhimo sa alkalde isa ka paglapas sa guidelines sa gobyerno sa tuwa sang public health emergency o kung
health emergency situation sa Pilipinas. Sulok kay anyo, limitado lang ang Muslim cemetery sa Metro Manila. Rason niya hindi na dapat pagdugangan ang kalain sang buot sang nalisdan nga pamilya sang napatay. Palayag pa ni anyo, ginlubong na lang sang pamilya ang napatay sa Muslim cemetery sa North Zaragay, Bulacan. Nakapauli na sa Pilipinas ang 454 ka Filipino crew members alin sa Miami, USA sa Huwebes ng aga. Sugata sa pila ka opisyal halin sa Department of Foreign Affairs ang pag-abot sang repatriate sa tunga sang paandam sang COVID-19. Kalakip sa mga nakabalik na sa Pilipinas ang 253 ka crew members halin sa Norwegian Star kag 201 ang halin naman sa Norwegian Dawn cruise ship. Magluwas din nagabot man sa pungsod ay sa pagka-batch sang 446 nga Filipino seafarers salin sa non-COVID affected MSC Harmonia, Meraviglia, Seaside kag Divina cruise ships. Wala naman sang may nakita si Interior Secretary Eduardo Anyo nga bayolasyon o kung paglapas ng ginhimo ni Pasig City Mayor Vico Soto anggot sa paggamit sa mga tricycles sa piyak sang lockdown nga ginapatuman sa Luzon agud malikawan nga maglapta ang COVID-19. Ini ang ginpahayag ni Anyo matapos ginsummon sa National Bureau of Investigation si Soto bangod sa ginalegar bayolasyon sang damlag lang na pasar nga bayanihan to heal as one law nga naghatag sang dugang nga poder kay Presidente Rodrigo Duterte agon makahatag solusyon sa away kontra COVID-19. Ginapangabay naman ni Agusan del Norte Representative Lawrence Fortun sa Department of Trade and Industry kag sa Interagency Task Force nga imando sa mga supermarkets, convenience stores kag groceries nga magbutang sa special lane para sa mga frontliners. Sunod kay Fortun, may pila ka mga establishmento na naghimo sini apang mas maayo nga obligahon ang pagbutang sang express lane para sa mga frontliners nga himuon sa bugos nga pungsod. Doon pa ni Fortun, hindi dapat maglawig ang linya sang frontliners bagot importante ang kada oras para sa ila. Magluwas sa special lane, ginaduso man sa kongresista sa LGUs nga imando sa mga tindahan nga magatag sang discount sa mga frontliners. Posible naman nga ma-release na sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD subong nga semana ang emergency cash subsidy para sa mga low-income families nga apektado sa COVID-19. Sa statement ginsaad ni Deputy Speaker Luis Raymond Villafuerte, pagi sa listahan list nga nag-grant na sa nga DSWD ang conditional cash transfers sa kapin 4.4 milyones ka mga beneficiary families sa idalam sang Pantawid Pamilyang Pilipino Program kag 5.6 milyones pesos para naman sa non-CCT beneficiaries. Lagip man sa listahan list sang DSWD ang mga beneficiaryo sang unconditional cash transfers nga ginhatag sa mga low-income families nga apektado sa initial impact sa nga tax increase sa idalam sang Tax Reform for Acceleration and Inclusion Act. Panugyan ni Senador Christopher Bongo sa iban nga mga opisyal nga wala nagabulig sa away kontra COVID-19 nga maghipos na lang. Sa pahayag ni Go, nagpangabay siya nga mangin kabahin na lang kung tani sa paghatag sa solusyon kag hindi na magdugang sa problema. Ini ang pahayag sa Senador sa tunga sang kontrobersiya nga involvado si Presidential Anti-Corruption Commission Commissioner Manuelito Luna kag Vice President Leni Robredo. Una diri, ginatuso ni Luna ang imbestigahan sa National Bureau of Investigation si Robredo bago ginaligar nagakompetensya sa gobyerno sa ginatanyag nga bulig sa mapektado sa COVID-19. Naglambot naman sa 448 ang kadamuon sa mga Pinoy sa abroad nga nagpositibo sa COVID-19. Sa nasambit nga record sa Department of Foreign Affairs o DFA, sa kahapon Huwebes, 48 panibagong kaso ang nagdugang. Nadugangan man sa isa nga napatay, rason nga naglambot na sa 14 Pinoy ang napatay sa COVID-19 sa guwa sang Pilipinas. Una diri ginanunsyo sang DFA ang pagkapatay sa ambassador sang Pilipinas sa Lebanon nga si Bernardita Catalia bangod sa komplikasyon sa virus. Samtang 121 naman ang naka-recover kag 313 ang padayon nga ginabulong sa hospital. Samtang ginpanugyan sa Bureau of Immigration sa mga foreigners nga hirap karon sa Pilipinas nga hindi magwa sa ila ginitiniran para mag-apply sa visa extension. Suno ka Immigration Commissioner Jaime Morante, ang mga dumuluong nga may manog-expire nga visa ang hindi pagpabayaron sang penalidad kung ang pag-file nila sa application sulod ni sa 30 dias kung kakasuna ang enhanced community quarantine. Palayag ni Morante,
Ila na inigin anunsyo apang madamo sa gihapon sa mga foreigners ang nagakadto sila opisina ka nag-apply sang visa extensions. Kag sa katapusan nga balita national ginkondenar sang Commission on Human Rights kan CHR ang pagpanghimulos sang duha ka pulis sa isa ka person deprived of liberty o kon PDL sa syudad sang Marikina. Suro kay CHR spokesperson Jacqueline Digia, naalarma ang CHR sa nagluntad nga pagpanghimulos bangod sa piyak nga nagapadayag ang national emergency, hindi dapat pagpabayaan ang tawhanon nga kinamatarong lakip na sa mga persona nga PDL. Naibaluan nagpagwa sang pahayag si Digia matapos maresto ang duha ka mga pulis. Ang insidente suno kay Digia ang nagapamatuod lang nga sa piyak nga nagapangatubang sang krisis ang makababainhan ang biktima sa gihapon sang gender-based violence. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Inyo gitmamatian ang aton mga balita diri sa Action, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion upod gi Action, Fred Salanga. Kag balikay kita sa aton dugang nga mga balita sa Action Balita Morning Edition. Upod gabon sa inyo news team. Aksyon Dorel Kabat. Kag Action Boy Duran, una sa balita, una sa Action. Sa Bacolod Action Radio. Isyo. Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.